Mapuso tatlo ka persona nga nalakip ang pangalan sa mga nasapuan ni Otod ng Matiil sa Bacolod City. Nagdepensa. Yaring balita nga itong gitutuka. Kung ngalan sa mga ginapaso ni Drug Protector kag mga operators sa mga ruruan sa Cebu sa mga barangay sa Bacolod, ang nalakip sa mga utod nga kamot nga nasapuan sa basurahan sa Barangay Dos Santo, may mga ngalan man sang tato ka persona kag marka sang tinaga nga smuggler nga naupod sa mga utod nga Matiil nga nasapuan sa Barangay Villamonte sang tinalikdan semana. Ang mga pangalan amo sa ni Attorney Rafael Ocampo, Agnos Botones kag Mark Efren. Sa official statement ni Ocampo, ginbahig sini nga mahimo may kaangtanan sa fuel smuggling ang ginatumod sa sulat. Nagpakilala si Ocampo nga operator sadto sa mga gas station sa syudad. Ginpunto sini nga sang siyang station operator pa sa lihiti mo nga depot sang Brad ini nagakuha sang gatong. Ginklaro man sini nga wala na ini naga-operate o ko nagapanag-iya sang gas stations subong sabay daw nagatutok siya pagkaabogado. Si Botones naman nagapanindugan nga hindi ini kabahid sang fuel smuggling bawod hindi kuno ini fuel importer. Ang negosyante naman ni si Mark Efren. Ginpunto nga credited ang howling sa iya negosyo. Wala ko ini naga-engage sa pagbaligas ng gatong sa mga gas station. Ginlubong na ang Matiil kag tubtob karon wala sang may nagpalapit nga nagapangita sang missing himata. May mga CCTV na ta-retrieve, ipa-enhance ta na lang. Ang dinkandak sang soko nga mga examination tapos na. Ulat na lang kami sang result to identify kung ini nga mga tiil, laki o babae. Una na nga naglaom ang BCPO nga posible makilala ang tag-iya sang tiil pinagi sa bangkay nga nasapuan sa dump site Mursa. Apang sa paglantaw, kumpletong mga tiil sa bangkay. Kaangay sa mga kamot nga nasapuan sa Barangay 2, mabudlay na sunod sa kapulisan nga matumod ang identity sa mga tiil. Bangod wala sang teknolohiya para sa cross-matching. Upod, kay Rinal Castillo, Adrian Prietos para sa GMA Regional TV Early Edition.